Lalaking una na ginapatian nga napatay bangod sa pagkalumos sa oton ni Iloilo nakitaan sang indikasyon sang foul play sa resulta sang autopsy. Si Julius Bilacaol nakatuto. Wala sang indikasyon nga napatay sa pagkalumos. Sa baylo, samad sa ulo ang nadiskubrihan sang ginpaidalom sa autopsy ang bangkay sang 59 anyos nga si Marcelino Todorejo Sr. nga nasapuan nga patay sa kilid sang seawall sa Poblacion East Oton sa Pebrero 17. Nagagwa sa autopsy nga multiple traumatic injury sa ulo ang ginkamatay sini. Dugang padiri, may nakitaan man nga banog sa likod sang iya natuo nga dulunggan. Gani ang himata ni Marcelino, nagaduda nga may tawo gid nga responsable sa iya kamatayon. Kung basihan lang dira akong nahulog sa tamaan kay imposible kay nubo malang ang tripping gid sir. Suno kay Mary Jane, nagpagigangot na sila sa pila ka tawo nga posible makabulig para mahatagan sang kasanagan ang natabo sa ilamay. Apang wala pa sa naghatag sa ila sang impormasyon. May istorya man nga sa nga tion, may 5,000 pesos si Marcelino. Apang wala na sa nakitaan nga kwarta sang inian na sapuan. Ang kopya sang autopsy report ang ginakapta naman sang Oton Police. Apisar nagapati ang mga ini nga posible may foul play sa natabo. Wala naman ang mga ini sa nakuha nga tawo nga pwede makabulig sa ila investigasyon. Dugang pa nga wala man sang CCTV camera sa lugar. Gani apila sini sa himata sang napatay. Hindi lang ta magali kay hindi man ni sila nga hapos lang gid nga isubaro na hindi nga kaso. Kag kung may mga witnesses ka mo, nga kung may mga istorya nga idalon niyo di sa station. Base sa investigasyon sang Oton Police, wala man sa nangin kaaway si Marcelino antes ini nasapuan nga patay, kag may nakakita pa nga nagahigda ini sa seawall. Upod kay Hans Desierto, Julius Bilacaol. 1. Western Visayas.